Ilonggo Fashion Fall 2022. Una sa aton nga entablado ang mga sosyal nga Ilonggo. Simple lang ni sila ya. Sa top nakalakos, kag ang aton nga sapatos topsider gini apermi, gaulan man kagainit topsider ang porma. Syempre hindi madula ang car keys, ay syempre may pick up sa gwa. Kag ang cellphone kag wallet ginakaptan ginaya sa kamot no matter what. Backward pare. Ang next naman sa aton nga entablado ang mga middle class. Ang pormahan sini simple lang, naka shorts, tsinelas kag t-shirt. Hindi gid madula ang grocery nga dalon kay nanay pag abot sa balay. Sige lang boy. Ladies and gentlemen, amo ning next sa aton entablado ang mga Ilonggo nga halin sa abroad. Ang sapatos naka Jordan, kag sinubala ang makalipat nga may alahas, may gold ginae dapat nga kulintas, kag gold nga relo mga kaabiyanan. Ang jacket nga maong standard nga ina, kag ang bag basic ginaiya para sa mga OFW nga mga Ilonggo. Kayod lang migo para sa buwas damlag. Ang second to the last naton nga presenter sini nga adlaw ang mga varsity. Sino bala mga kalinti ang makamis sa ilang nga mga lakat nga medyo gatihin-tihin nga daw natunok or nakatakpak sang tae. Standard na ina ang nakamedyas kag nakasandals. Lihog kopyar sa tihin-tihin mga kalinte. Kag of course ang aton nga duffel bag kag medyo pasikat nga mga galaw. Daw hindi pagyapon niya maghalin. Go number 4. As in, go. Go na number 4, kagina pa ako nagahambal. 32 points lang palihog. Kung may hindi magwa, are, bag-ulang gidya nakagwa. Last but not the least, ang mga abya natin dira sa may plaza. May dalagid ni sila yung relo, permi, nga hindi ila. Kulintas, nga hindi ila. Agkargada nga medyo malagyo ka na. Hindi mo man manigar ang panglakat nila mga kalinte nga medyo gawadang-wadang. Tamtang gasuksok sang ila bakya. Kung makita nyo ni sila mga kalinte, medyo halong lang kamo. Kay medyo dasig ni mag-init ang ila mga ulo. Madamo nga salamat sa inyong pagtanaw.